Barangay officials gin-deputize sa ginataga na sang citation ticket agud makapanakop sa mga pasaway nga residente nga wala nagasunod sa health protocols. Si Zen Kilantang nakatutok. Gin-deputize sang Iloilo City Government ang mga opisyales sang 180 ka mga barangay agud magpatuman sang minimum health standards. Nabato na sa mga punong barangay kahapon ang citation ticket nga iga-issue sa mga magalapas ng health protocol. Sa barangay Bulilaw, Mandurriao, may 7 na ka-violators ang ginmultahan matapos nadakpan sang compliance officers nga wala nagasuksok sang face mask. Karon na ma-information, dissemination kami, mapalibot kami. Kag at the same time, ang aton nga compliance officer, nagalibot man sila diri kag hindi malipod sa akon nga may ara na sila nga kaladaktan nga mga pasalawayon. Aminado naman ang punong barangay sang Zamora, Meliza City proper nga bisan ano pa kasaway sa mga residente, mayara sa gihapon nga mga nagalapas ang kasuguan, gani sugod subong hindi na sila magduha-duha nga magpang-ticket. Very observe sila no nga sundon ang health protocol ta. Pumiyara ya pumiga pasaway. Tiyan mo naman pilitan kami mag-issue sila sang citation ticket. Padayon ang pag-operate sang compliance team agud matap na ang pagsakas sang kaso sang local transmission. Sa ulihing nga datos, nagdangat na sa 1,500 ka mga persona ang naglapas sa health protocol humalin sang Hulyo. It is a 70-30 percentage. 70% of this non-wearing of face mask and 30% of this is for social distancing. Upod Caramel Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.